IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. Is Rhod Tecson and this is IMT Conversations and IMT News. Kamusta sa aton nga mga viewers kag sa mga sumulunod this time istoryahan ta ang isa ka makabig naton breakthrough development sa patag sang medisina and research sang nagliligad ginaistoryahan naton kung ano bala ka-importante sang research. At the same time, kung madumduman ninyo na feature man naton ang pila ka mga researches kag at the same time dissertations dumduman nyo tong sarisa nga dako gali ang bulig sa diabetes and iban pa nga mga na pang-istoryahan man naton sa sining programa atong bagungon, if I am not mistaken, isa man ka research nga may nabulig man kag mabulig man nga dako sa ikayong lawas. Ini ang pilagid lamang sa makabig naton major researches yung panghimo glunsay mga Ilonggo ang nagapasimuno kag nagapanguna sini. Now sining damlag lang diri sa bahin sa University of San Agustin ang isa kadako nga development kag bulig sa bahin sang research and medicine ang natigayon ang creation kag ang pagbukas sang USA or University of San Agustin DOST or Department of Science and Technology PCHRD Toklas Lunas NMR Laboratory Visayas sa bahin sang Center for Natural Drug Discovery and Development. This is interesting. Kay ang thrust sang sining proyekto is making Region 6 as the drug discovery and development hub in the Philippines or of the Philippines. Kaupod naton sa sining matinion live via Zoom ang Center for Director sang University of San Agustin Center for Chemical, Biology and Biotechnology, si Dr. Doralyn Dalisay. Dr. Dalisay, my name is Rhod Tecson. Mayang hapon. Mayong hapon man, Sir Rod, kag sa aton mga viewers and the listeners, maayong hapon man. Thank you. This is a good way to start this year, no? Arip lang kita sa bulan sang Mayo. And the good news is may ara sang isa ka development and at the same time hub nga gintukod diri sa aton sa Western Visayas, diri sa inyo sa University of San Agustin ining pag-obra sang ginakabig naton state of the art nga research center and laboratory. And ininagatuyo sa paghimo sang Iloilo bilang sentro sang natural medicine and antibiotic discovery hub sa bilog nga Pilipinas. Tell us about this project and the undertaking. Yes, so the newly inaugurated research laboratory is a world-class laboratory, no? Ang isa ka, we have one instrument there that is very, very critical in identifying that particular drug na maging, it could be an antibiotic or it could be an anti-cancer. So this instrument, ang ginatawag natin na NMR or nuclear magnetic resonance. So this will help us to see how the molecule looks like. Kaya hindi lang pwede kita makahambal nga o herbal para sa amosini para makuha ang sakit. But ang mission gidya namo diri sa University of San Agustin, we will find one particular drug that will treat a particular drug. Meaning, isa ini siya ka molecule, hindi siya yung combination of molecules nga most herbal drugs have.
But this is one molecule. Nga ito ginainuman bala, no? Paracetamol, example na kay one molecule lang ina siya. Ang mga para sa aton mga high blood, mga amlodipine, di ba? One molecule lang ina. So, in order for us nga maaprubahan ina siya sa FDA, kung mabalaan din natin kung ano inangabulong, kung nuclear magnetic resonance, amo ang makasolve sang puzzle kung ano ang itsura sang bulong in a chemical point of view. So, what we have inaugurated yesterday is the state-of-the-art instrument, the first of its kind in the Philippines, and fourth in the ASEAN region, next to Malaysia, Indonesia, and Singapore. And this instrument is the one that will help us identify that molecule. Kag amo na ina ang mag-help sa aton for the clinical trial should that molecule is proven to be safe. Iimnon or safe sa aton liver, safe sa aton kidney, kag safe man sa aton heart. At the same time, makita naton nga epektibo siya sa pagpatay sa mga mikrobyo o sa pagpatay sa cancer kung ano man ang target ng takas. So, amo nga ang natabo kahapon din. This is interesting. The first in the Philippines, at the same time, the fourth in Asia, Malaysia, Indonesia, Singapore, and Philippines, and hindi lang Philippines. This is in Iloilo and at the University of San Agustin. This is the nuclear magnetic resonance. Amo ni siyang makina, tawag ini or pangalan ini siyang makina, Dr. Dalisay? Yes, pangalan ina siya sang makina. Aha. Medyo makabig na to niya sa akon dulunggan bag-o ni siya kay years. I hope I got it right. A drug curing a drug, tama gid man ang na mention mo. Please correct me if I'm wrong. Yes. Aha. When you say a drug curing a drug, himuon tabi Dr. Dalisay lingwahe sang Aris Dalan. Paano ini siya natin i-translate para maintindihan ni Juan de la Cruz? So, ang isa ba ang kabulong, no? Ang isa kabulong na maging epektibo, isa lang na siya ka component, isa lang na siya ka ingredient. Ang maging target na sa lawas ng tao is isa man ka site, no? Isa, kumbaga, nakita ikaw sang kwartahan nga mayabi, di ba? Kung lang ang kwartahan, hindi na siya mabuksan sa kung ano lang gid nga yabi. May isa lang gid na siya ka particular and specific nga yabi nga mag-fit dira sa lock para ibuksan mo siya. So, amo ina ang isa nga ginahambal ko nga drug molecule. Isa lang gid na siya na component nga mag-fit kung diin siya mag-target. For example, kung nagapanubo ina siya sa imong blood pressure, dapat dira lang gid ina siya mag-target, wala na sang iban pang parte sa lawas. So amo na gina istudyuhan namon diri that we are looking for one particular drug that can target ang mga mikrobyo nga nagakos ng infection sa aton lawas. Okay. Nga ang patyon niya, yung mikrobyo, hindi na aton lawas. So, that's why we have to find something nga epektibo at the same time safe siya kung imnon sa tao sa ulo. Interestingly, you're saying amo ining ginatun-an ninyo dira. And na-mention na kay ina ang natural medicine. So, this NMR and the people at the laboratory is focused on, is it right to say, looking into several natural remedies? Say for example, when you say natural remedy, balunggay, nakatutok lang gid kamo sa pag-identify kung ano ang using this NMR, ano ang balatian or problema nga mahimo i-cure sang malunggay. Am I right, Dr. Dalisay? Yes, yes.
Yes, amo ina. So, in the case of San Agustin, no, University of San Agustin, damo kami nga mga platforms nga ginatan-aw diri o resources nga ginatan-aw diri nga makakuha kita sang isa ka bulong, no? That one particular drug. And 80% sang amon research diri ginakuha namon ini siya sa isa ka mikrobyo nga aton makita sa baybay, sa sediments, no, sa buhangin, no, or sa balas nga ara siya sa baybay. So I do not know kung ang mga aton listeners and viewers kung naga-follow sila sa amon nga research social media dire, that we've been working on this particular beneficial bacteria. Hindi sila yung cause ng infection, but these are good bacteria nga dira kita makakuha sang bulong nga maging sanhi sa pag-cure sa mga infection kag sa cancer. So there is an ongoing research now that is trying to derive a beneficial bacteria from balas. Am I right? Yes. Yes. Okay. Yes. So you mean to say ining balas kay ginatapak-tapakan ta maligo tas baybay ining balas kay makita ta either white sand man na siya or the brown one or the black one amo ning ginatun-an kag ginaderive niya subong ang beneficial bacteria, hoping that this beneficial bacteria coming from this sand can be used or can alter sang characteristics or molecular characteristics sang isa ka problema or balatian sa lawas. Yes, sir. Amo ina. So for the last 3 years, amo nang amo ginaobra diri. So nagkanto na kami sa ibang lugar diri sa Pilipinas para magkuha sang balas nga ara sa baybay. Hindi mo nga balas sa shore. So mga 100-200 meters away from the shoreline. Kandira namon ginakuha sa that particular site. Nagkuha kami sang isa ka metro nga doon nag-drill kami balas sa dalong sa dagat para magkuha sang balas nga na. Kag gindala namon diri sa amon nga laboratorio sa University of San Agustin, kag nagpangita kami sang mga beneficial nga mikrobyo nga maging source ang aton mga new antibiotics kag anti-cancer. Okay. We were successful on that aspect, no? We were successful. May ara na kita diri nga collection sang damo-damo nga mga beneficial bacteria, and now we're looking into the component of that bacteria nga maging source ng antibiotic, and that's the reason why continuous ini ang amon nga pag-research, because once we were able to identify that particular compound, kinahanglan na gamitan sa nuclear magnetic resonance. I see. Or Okay. NMR para mabalaan kung ano nang iya itsura. So both silingon sining since this research, no, just for the benefit of clarity sa aton nga mga viewers and sa mga sunod nga makalantaw sa sining discussion, we're talking here of a center, and that's the research center sa University of San Agustin. They have acquired this NMR or nuclear magnetic resonance, and then they have an ongoing research that's already 3 years of research on trying to extract beneficial bacteria from sand, from balas, no? Ang sand, balas. Ini ginagamit mo sa, makita niyo sa baybay, nagamit na simpon sa siminto para nga mag-ubrata sa log or dingding sa construction. So at least klaro ining tatlo ini kabutang ini istorya naton subong. Now, ang punta sa istorya kay naka-derive na sila sang sining madamo nga mga beneficial bacteria from sand sa kalawigon sing ilang research, and kinahanglan nila karon sang isa ka gamit para nga sigurado sila nga ang ining magamit nila nga beneficial bacteria mahimo siya nga maka-alter sang molecular components sang cancer. I hope I am right along the way sa sining discussion. Ma-correct lang kita, Dr. Dalisay. So that is why nga nag-purchase sila or nagpangita sila sa papaagi nga maka-acquire sang sining fourth in
Asia nga nuclear magnetic resonance, the first in the Philippines. Tama ako, Dr. Dalisay? Yes. Yes, sir. So, check yeah. so but sa lingon, at least klaro ko lang to kay we started at the center and then nag-NMR na kita and then may ara na kita sa nasulod ng research kasi maglibog ulo sa tanan. So, in short, ari na sa breakthrough level, no? Ang University of San Agustin. But they need to confirm kung magamit gid man ang ining beneficial bacteria sa ila gina-target nga pagsolbar sang cancer. Now, the only way to know that, wala na sing iban pa magi. The only way to know that is to put this under this nuclear magnetic resonance. Amuni nga nakuyatan na nila subong. So in no time at all, pwede na sila makahambal nga sa ilo-ilo na diskubre ang bulong sa cancer. Tama, Dr. Dalisay? Yes. So para maintindihan pag sa ato ng mga listeners, no? History tells us ang isang antibiotic na very popular, no? Ang isang antibiotic na ginatawag natin erythromycin. Ang erythromycin is an antibiotic nga blockbuster na siya 60 years ago. Mapatay niya tanan nga mikrobyo nga sanhi sa mga infeksyon. And history tells us na ang erythromycin nga na is coming from a beneficial bacteria nga nahalin sa duta diri or balas sa Iloilo. So way back in 1940s and between 1945 1950s, within that year ginatawag na nga golden era sang mga antibiotic. During that time, ang mga ladko nga mga pharmaceutical company nag-bioprospecting sila, meaning nagkanto sila sa iba-iba nga mga pungsod sang kalibutan, mangita lang gid sang source ng antibiotic. And during that time, history tells us that may balak halin sa Iloilo nga gindala dito sa laboratorio sang isa kadako nga pharmaceutical company. Hindi diri sa Pilipinas but outside the Philippines. Pag nakita ito sa balat, ang isa ka beneficial bacteria nga ginatawag natin Streptomyces erythraeus, pula na siyang itsura niya and siya sa antibiotic. And during that period, nakita nila kung anong itsura sa antibiotic using the nuclear magnetic resonance. And so daw hindi pagid siya hindi bala ka sensitive or very high resolution ang amuna nga instrument. And nakita nila is erythromycin ang itsura sang compound nga na. That's why yung pangalanan nila sa erythromycin because it's an aminoglycoside. Sorry for the technical word. But for the origin of the balas, kung diin siya nagalin, gipangalanan ang brand name sang bulong na kay generic name niya is erythromycin, ginbaligya with a brand name Ilosone because ang balas nga ginhalinan sina sang beneficial bacteria comes from Iloilo City. Okay. So, revive na siya namon diri sa University of San Agustin. So you are now using the same framework in trying to discover isang sining mga solusyon sa aton balatian, Dr. Dalisay. Exactly, sir. Exactly. Ang kinalain lang namon subong, instead na ginkuha namon ang balas diri sa terrestrial, kumbaga wala sa tubig, ang amon nga platform subong, dito kami sa baybay nangita. The reason nga nangita kami sa baybay is because ang baybay is underexplored. Meaning, damo kita dira sa mga areas na wala pa na-diskubrihan. And the chance of getting ang bagong antibiotic or bagong anti-cancer is mataas. Kaya ang terrestrial overexplored na ini. So, kumbaga wala na bala sang novelty. Aha.
Okay. So amo na obra namo diri. This is very interesting. This is very interesting. So I am actually reading Illuson, and this is used in treating respiratory tract infections, skin infections, diphtheria, intestinal amoebasis, acute pelvic inflammatory disease, Legionnaire's disease, pertussis, and syphilis. What silingon amonika ano ganing terms ni man? Amonika vital potent. Amonica potens ang nadiskubrihan nila nga bacteria from the sand nga ginpull out diri sa Iloilo. Dr. Dalisay. Yes. And forgive me for having this kind of mindset and the frame of mind. The context of Illuson is 1945 to 1950. Subong nga ginihimo tanang nga CR ang kuan, ang baybay. And then it's 2022. Basi magka-problema kita sini? Man, sir. Hindi man. Because, Hindi man. you know, dynamic katama ang environment sa baybay. So, you know, kung may ara man kita dira nga ginadump sa baybay, ang tubig kag ang sand sa baybay is moving every second. So, it's very dynamic. So the chance of getting novelty out there is still high. Oh, and this could be perhaps be the reason or one of the reason why ang manugbot-bot gahambal gid gasakit ti ilmo ilubong sa baybay kay basi maulo ang pawana. May arayan sang correlation ini Dr. Dalisay sa atong discussion regarding sa possibilities sang healing capabilities sang sand at the same time ng tubig baybay. That is something nga hindi ko ma-measure in a scientific setting. So for me, it is not valid. Okay, all right. I forgot I'm talking to a scientist. All right. Now, the good thing is, now that you have this NMR, anything nga na pull out na ninyo sa field, kag perhaps hindi lang taga San Agustin, but other researchers nga may ginauyatan na, pwede na ma-check nila dira using your NMR na Dr. Dalisay. That is a very good question, sir. Yes, ang nuclear magnetic resonance nga ari subong sa University of San Agustin, hindi lang magserbisyo sa amon nga mga scientists diri sa University of San Agustin, but serbisyohan niya ang tanan nga scientists sa Visayas kag Mindanao area. That's why in the next few months or so, damo na nga mga researchers diri from all over Visayas and Mindanao nga magkadto diri sa University of San Agustin to have a capacity building on how to use the nuclear magnetic resonance. At the same time that they will taught on how to interpret ang mga spectra, no? Kumbaga ang mga findings bala after i-measure nila ang ilang sample dira sa instrument. So this is not just a exclusive use of University of San Agustin. We are really here to help boost the science and technology, not only in our own little university here, but in Visayas and in Mindanao, capacitating scientists in the countryside or sa probinsya. That's the goal of the USA DOST PCHRD Tuklas Lunat NMR Laboratory. Nami tani, this crossed my mind, Dr. Dalisay. Nami tani kung may ara man sa mga researchers nga makatutok sang sining isa ka prevailing concern among medical experts. At the same time, very popular among Filipinos, especially mga Ilonggo. Inibilang ginahambal nga mag-inom ka sang amuni nga bulong. May himo ini sa balunggay, may ara ini siya itis ang kuring, maayo ang imo ginabatsyag ang pamukol-bukol sa lawas mo, and then dugay-dugay very popular sa kay kadamo sang gapamati sa radyo do kanami no imnon tanabi do nag-ayo sila, you know, sometimes positive thinking can help you heal something ang problema sini dugay-dugay gindala sa ospital ang ila kidney na dalasa. So nami tani kon may ara sang group of researchers nga isa
isa-isahon ining mga herbal medicine ng anino para nga since we have the first in the Philippines, in short, wala na siya matest. Sugid lang nga, sugid tanan. Nga makapayo. Since ari na sa inyo, ari man di sa aton sa Iloilo, tani may maisog ng mga researchers nga mahambal nga tunan tani. Una-una, tunan ta Santon Plus, Koy Herbal Capsule, ano pa gini mga kuan, mga herbal medicine. I'm not saying that these are bad medicine or bad solutions. Sometimes galing kung wala inahambal gani nga no approved therapeutic claims mo. So there must be something in that. And mas nami siguro kung may ara sang researchers dra sa inyo sa San Agustin or sa Guaman sa San Agustin, other universities who will conduct sang research para nga ma-zero naton kay iwas problema sa uli sa mga internal organs sa Dr. Dalisay. Correct. I totally agree sa imo, sir. Kay damo nagidiri kita sa mga herbal food supplement nga ang aton mga viewers, listeners are no ginahimo nila yaya nga panacea, meaning it can cure everything. Bala, kaghala lang sila kainom nga wala nila nahibaluan kung ang amo sila nga herbal product underwent toxicity testing. No? Ang mga profile na amo na nga ang iba nga kalamatay tungod sa kidney damage, kidney liver. So may programa, sir, ang Philippine Council for Health Research and Development sa Department of Science and Technology na mga grupo ni sila sa mga herbal medicinal plants expert. So may ara subong sa iba ng mga parties ng Pilipinas nga nag-look into making herbal plants from the Philippines nga maging epektibo sa pagtapna sa mga iba-iba nga mga sakit sa lawas. It is a long research man nga ginaobra nila para sa amon kay tungod gusto sa DOST nga kung magwa na ina ang amo sila nga herbal products. Number 1, it should be effective. Number 2, it should be safe. That's why hindi na siya yung nakahambal kita nga na naubra na ni i-release ni right away sa public. So it is there. May ara kita, sir, nga programa ng mga group of researchers who also look into the herbal components ng drug discovery sa Philippines. And I think while there is that a program from the Philippine Council for Health and Development, the thing is, dapat may mga researchers kaya nakatutok or even a government policy, hindi pa basta-basta pag-ialaw lang ang mga kaangay sining bulong nga wala nakaagi. This time may rason kita abing i-check inikiti. We now have this for the first time and the only in the Philippines NMR diri sa San Agustin. Pwede gid ini ma-check, this is not something balon nga bad or gapangguba kita negosyo, but sometimes we need to be very responsible man kay ako nakapaobra na ko sang kapsula mo ginapainom ko sa manok ko, ginbulag ko nga balunggay, gintadtad siya kagin sulod, ginbaklan sinibang kapsula ni nga ining gatunaw lang sa lawas tang the usual capsule plastic something isulod mo daw bulong na ginsaya bisan sino na lang pwede mag-ubra bulong subong. And gina-allow sang FDA kay may ara sang FDA LTO registration number, but there is no approval. Amo nang problema naton, and having this nuclear magnetic resonance machine, this will defeat the purpose of its existence sa Pilipinas kung hindi tani ma-mandate through a health policy ang pag-investigate sa sining mga bulong ni or sa sining mga herbal medicine ni Dr. Dalisay. Yes, totally agree with you, no? So ang isa ka sector sa government that really police these different types of products right now that are consumed sa aton viewers, listeners, is the FDA. So kung ikaw ang isa ka business, no, nga may ara ikaw sa isa ka produkto, kag claim mo na siya nga food supplement ini and no therapeutic validation or use, no? Wala ka nang kapangayo ang FDA sang further test, no? Further certificate nga
nga safe siya. And so madali ang pagbaligya and madali ang pag-register sa FDA. So amo man tani ang ihambal ko sa atong viewers kag listeners that be really careful kung ano ang ginahimo ninyong mga bulong out of these food supplements nga gina-claim sang aton nga mga produkto nga ara dira, because not all of this has underwent toxicity profiling either from in vivo or in vitro. So hagan-hagan lang kung gusto niyo yung mag-inom sinabi, no one is stopping you, but hindi lang gid pagsubrahan because it will affect organs that have not been studied before, no? Like kidney, kag inyong liver. Usually, amo ginang igo niya. Because remember, sa mga viewers naton, kung magpanigrilyo ka, isa duwa ka stick, hindi ka man patay dayon, lawig-lawig man na. Pero kung magduwa ka kaha, dasig gigid mapatay. Magsobra ka man kaon sang kanon, patay ka man. Kung tsaktuhan lang, half rice lang, one rice, buhi-buhi kagid. So meaning, in moderation ang tanan-tanan because too much of anything can kill. Now, amo nang ginalantaw naton subong very good news in the context ng sining pag-angkon ninyo sa nuclear magnetic resonance machine. I am looking at it. Medyo may hinay lang subong akon nga technical team kay na pa ko ga-expect nga ginpakita nyo na nadang itsura sa NMR nga ni. Wala nyo ginpakita. Picture nakita ko na ganit tsura yan ito, imbuduhan, galit nisa. Anyway, Dr. Dalisay, katapusan ko nga pamangkot, na medyo may pagkamaritas lang. Pila ini siyang machine yan, nga away gid sang may nag-invest in this Pilipinas. And the first, so far, with the helps ng DOST, ang San Agustin. So, news initiate Sir Rhod, no? Yung sang pag-approve sang project namon, sang proposal, no? Hindi man pwede nga ginhatagan lang kami sang DOST, no. Nagsulat gid sang proposal, why NMR or nuclear magnetic resonance is very important component sa amon nga research dire. And it underwent several defense, no? Ginatawag na balang proposal defense. So you sit with the panel, daw sila pamangkot nga ginaubra ini nga kinanglanon ini. And it was in the national news when the DOST Secretary, Dr. Fortunato de la Peña, who by the way inaugurated the instrument yesterday, it was in the news last year, May 14, I think 2021, that he announced the approval of the grant, no, sa University of San Agustin to purchase the nuclear magnetic resonance. So mahal siya, no? Mahal siya in the context of, research equipment. So ang hambal ko is more than 100 million siya, no? But it is something that is really need, no? And very critical if we really wanted to have a drug that we could move forward for clinical testing or for licensing in the future. And it is not only now. We are looking also for the next 5-10 years. That instrument will still be critical in our research. So ara ina siya dara gihapon. We will continue to make it functional and well-oiled. Kay ari diri siya sa University of San Agustin. So tatapan din ina siya sang aton diri nga university. And I think it is a very good investment of the OST na gimbutang diri sa University of San Agustin. Kay amo na gid ni ang maging sentro sang aton nga drug discovery and development hub. Amo gani may isa ka opisyal man ng DOST, si Undersecretary Dr. Rowena Guevara, Undersecretary of Research and Development. Hambal niya, himuan ninyo ang Iloilo nga hindi lang siya mahambal nga lugar siya sa isa, like kung maghambal ka Iloilo, what it is known for, biskotso, among ginapermi. So hambal niya, make Iloilo as a drug discovery, no, center.
So amo nga gina-advocacy subong. Kay kadamo gid kami diri subong sang research that will eventually be there nga maging source sang bulong sa aton mga pumulo. And ang ginaobra namo diri is we really collaborate. Hindi lang kami but ga-collaborate kami sa aton nga mga industry diri sa region para mag-translate ang amon research into to a product nga magamit na sa aton pumulo. I received this text message. I hope you won't mind. You know, this will answer. This is a very important question. Basi pasobrahan man sang pare da kamahal magsukot. Mahal magsukot sa ano sa Basi yung paggamit siguro sa NMR ni for researches, may bayad o libre? So, right now, no, ang makagamit sa NMR are those groups nga within the consortium or kumbaga may ara kami nga memorandum of agreement with them. So dapat may ara. Correct. Dapat may ara. Hindi pwede. Correct. Hindi pwede nga magtulang dire. Tama. Hindi mag-test kami. Oh, Hindi tama na. Basi Ilang lang may memorandum of agreement because there are some things that they need to understand while using that instrument. okay. At least klaro ni. Pero may once ka may memorandum of agreement, may balayran ini, may mga consideration o wala? Yes. So, part of the project nila, sa project nila, embedded na ang the use of NMR. Kay tanan nga mga nagaubra sa mga herbal, sa mga drug discovery program funded by DOST, it is already na-apply na dira sa ilang proposal ang paggamit sa NMR. So, na-embed na. So, part gid na nga magbayad sila. Okay. Hindi ini siya free at the moment kay kadamo no sa aspect hindi lang DOST ang naghatag sang funding but also ang University of San Agustin nagbutang man sang investment on that kay gin-ubra gid ang laboratory para sina and the laboratory is hindi lang gid na iya nga pipitsuging nga laboratory. It's a state-of-the-art laboratory nga contained siya. Controlled ang temperature, ma-control mo also ang setup dira sa sulod pati humidity. You need to control it. Otherwise, maguba ang instrument. So it's a bilateral agreement between University of San Agustin and DOST. Okay. Maini kay at least na-clear natin dayon. Para sa akon, di ba lang may gina-obrate di subong nga bulong no para nga magkaroon na. Oh. Oh, kadlas Dr. Dalisay. Hindi man pwede nga dalo wala to doc itim testing the nice ni Maro kay basi mag-ayo ni mampawan isa. But kidding aside, you know, this is one big thing nga natabo so far. And kung ako magkuton mo, other than the re-election of Mayor Treñas, this is the biggest news story for the year. No? They're having acquired this nuclear magnetic resonance, the first in the Philippines, and the fourth only in the ASEAN area. So I hope the editor-in-chief and our writers are listening right now. You know what to prioritize in so far as the story is concerned. Kadako gali sining klase sang balita nga dapat matagaan naton sang benepisyo. At the same time matagaan naton sang importansya para sa ihibalo sang tanan-tanan. Dr. Dalisay, thank you so much for this opportunity that you have given us. Thank you very much, ma'am, sir. Thank you very much. Salamat. Si Dr. Doralyn Dalisay ang director sa University of San Agustin Research. IMT Kaya lang, Conversations I'll with pull Rhod Tecson, out the and incisive. exact designation. Center for Chemical Biology and Biotechnology. So, sa mga viewers naton, ang
na-distract ako, Ellie, sang imo nga gin PM sa ako nga may mga photos na diri. Kung gin butang nyo na nasa screen ko din nakita na sang tanan. Halangan niya sa ako yung nayatag. Kina ko pa na nakita. Now, the thing is, the fourth in Asia, the first in the Philippines, para sa pag-intindi sa pinakapahapos na termino sa tanan, ang makina nga ni, ang NMR, ginagamit sa pag-confirm kung ang ina nga particular molecule sa bahin sa ginatudlo naton nga bulong ini siya sa pagkaupaw sa ang buhok mo, naga-target gid man o nagahatag gid man sang solusyon sa pagkaupaw sa ang buhok mo or wala. Amo inang purpose sina. Para nga ma-address mo dayon ang mga epekto niya sa lawas ng tao. Ma-identify mo gilayon. Muto kay na nga naglabot bala sa herbal medicine ang aton nga discussion because we're talking of natural medicine. Now, many of us are saying, mainom kita sa kamuning herbal product. Kay maayo ang aton na musin, may araga nagapatindog kuno pitoy. Ina problema sina, tindog gid mo balaw kun hindi. Maayo gid mo balaw kun hindi. Sometimes, hindi bala totoo natan, nagtindog pero problema mo ya after a while ang kidney mo na dalasa. Gin-dialysis ka na? O ang imo nga heart, nagkuba-kuba, kudog-kudog may heart, dugay-dugay ito ka na, lubong ka na. Kay, in a way, ginbuligan niya ang isa kabalatian niya ginabatsyag mo. Without actually looking into kung nakaagi ina sa toxicity test niya ginambal nila. Now, is it toxic sa heart or hindi? Is it toxic sa kidney? Hindi. Is it toxic sa liver? Hindi. Now, muna kayo na naglapot sa amo silang punto ng aton yung discussion. And on the other hand, there is an ongoing research as of the moment. 3 years ng edad niya sini sa University of San Agustin, and they're trying to cure cancer. And the only way to say that this particular beneficial bacteria that they have discovered underwater using the sand, ang balas, can indeed cure cancer is by way of putting it in this nuclear magnetic resonance machine. Without this, hindi nila na mahimo. So, nami nga klase sang makina, and mahapos ang paglabot naton with a lot of researchers around, scientists around, makilala ang Iloilo as the next drug discovery and development hub in the Philippines or perhaps in Southeast Asia. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations at IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with